Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:04 Aksyon Radio Philippine Stellar Times Silawat Pilipinas kagakot na malabutan sang saring waragwagan. Mayong gabi na naman ang akon mayong hapon na naman ang kaso sang COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Tumanak taralupang doon magod ara na naglabot sa 78,412. 78,412. Sa mga adlaw may nagdugang 2019 bago ining COVID-19 infection. Amo ini ang ikatatlo nga sunod-sunod nga adlaw nga ang nagadugang nga kaso nagalampuwa sa 2,000. Tatlo ka sunod-sunod nga adlaw sumunggid. Ang mga nag-alalayo naman ay nasa 25,752. Sa mga adlaw mayara sang naka-recover nga 1,278. Ang nagkalabatay may 20 nga nagdugang sa mga adlaw. Ang kabugusan nga nagkalabatay ay nasa 1,897. Una sa balita, una sa aksyon. Ang may pinakadamo nga COVID positive ang top 5 provinces. Number 1 NCR, ginasundan sang Cebu, Cavite, Rizal kag Davao del Sur. Ang active cases sa bugos nga Pilipinas may yara pang 50,763. Ang pamangkot sang kalabanan COVID-19 san o ka pa magbiya diri sa Pilipinas. Inyo kaksyon Marlon Hinabaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita samahin sa nga balita lokal, balitang tubig. Ang unyon sa kontrobersyal nga Bacolod City Water District kon Basiwa nagpabutyag sang ilang bahin sa isyu sa Basiwa. Basiwa nga damlaglang ginapalibutan o kon gintampukan gid gani sang mga kwestiyon sa kinasiling sekreto nga pagpermahanay sa nga joint venture sa water distribution service. Paribado nga kumbuyahan. Basiwang ay isa ka government-owned and controlled corporation. Dapat tanan nga transaksyon patas ipahibalo sa publiko. Pero nga ang ginasiling nga ang pagpermahan ay ginsekreto. Ang gwa daw nagtaguay kag kibutay. Una sa balita, una sa aksyon. Base sa ulihi ang resulta sinikibot man ang mga konsumidor sa mga desbentaha siri. Anong palayag sa union? Kag ano ang ilang sinisurod nga tikang nga pagkahimuon? Ang ibang nga konsumidor nagasiling mga kaaksyon. Mas maayo pa nga saylo na lang kami sa bomba. Bomba nga wala nagalupok ha. Kundi bomba inang jetmatic pump. Bomba nga kaluan sang tubig. Para wala na sang baleran. Kag pwede pa ma-exercisean. Una
Una sa balita, una sa aksyon. Samtang illegal sa tion sang pandemya, ang patag, amaning barangay, lugar sa Surad sang Silay. Anong balita sa patag? Ginusisa sang pila ka mga opisyal naton sa gobyerno bangod sa nagtinubo-tubo nga mga illegal nga istruktura. Kasaka ka Axo Oliver, no? Lugar na Axo Oliver man, Silay City. Nagatubo nga nauhong ko, ang mga ginapatihan illegal structures. Kung hindi pagtapmaon, base mga tao sa lugar, magadagsa kag ang COVID-19 bumirada. Mayor Goles kag Board Member Gamboa nagaupod sa joint inspection teams sa pag-service ang notice of violations sa tag-iyasang pila sa mga struktura nga siling illegal violations. Tibot sa lingon, may mga pagsupak na gali diri nga nakomiter. Mga struktura wala sang permits sa building kag business. Ang gwa daw nagpinagusto na lamang ini sang tuig 2018 kumaduman. Lumupok ang issue angot sa illegal structures sa siling nga lugar. Pero nga nadugoyan kag nalabutan pa sang 2020. Ang patag ti isa ini sa kilalang kilala nga tourist destination sa pungsod Pilipinas. Nakabulig pakilala sa Negros Occidental bilang lugar nga maayong lagawan kag tiniran. Pero mas maayo pagkutani kung ang taran nga aktibidad legal kag hindi illegal. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pa ganibas nga balita? Ang kalas ang kwarta nga 500 kag libohon sa parayon nga sap distribution. Shon daw kanta ni Yuyoy bilang may ba? Nga Shon. Ang kalas ang kwarta nga 500 kag libohon sa padayon nga sa distribution. Una sa balita, una sa aksyon. Ang tagtaganay sa mga adlaw, Granada, Vista Alegre, Mandalagan, kag Bata, pati Barangay Filas. Sino ang nakatapos, sino una nga nakatapos na, kag sino ayhan ang magabihan na naman. Ayhan may ara na naman balasang kalamalamahan. Mga yutong, atong donasyon. Dito, actually, pero sige na pulian mo ko nung... High-tech na ang subong, damo na mata kag dulunggan. Hindi na picturean. Voluntaryo kang wayamin pinitaya. May magatuhaw na naman bala nga laragway akong video. Kag pila ang magabaha na naman nga mga reklamo. Sino nga mga tao ang magalukdo. Lukdo hindi sang sako, kundi lukdo sang kaso. Una sa balita, una sa aksyon. Ang kalabanan nga mga tsanggis mong galungo, kay nga aman, may ara sang babakalang ahos kag kamatis. Babakalang ahos nga isa ka kamumuo nga ahos kag duwak bilog kamatis. Ang kwarta 1,000. Yawan pagita manog Cecilio ang nagabaligya. Di man halin sa sab mo 1,000. Ang balita pagid angot sa SAP mga kaaksyon DSWD. Nagapatigayon sa special payout buwas nga adlaw. Kung hindi gid man matapos-tapos ang distribution, suno sa tagpamuno sa DSSD Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Special. Tawag pa naman. Basta pa gani pizza 30 tong hatag sa DSWD Regional Office para nga matapos-tapos ining SAP distribution, hindi lamang para sa ganatuwag nga second trans, kundi para man sa mga left out families kabahin sang una pang trans. May mga left out families mo nga kwalipikado gali sila sa una nga trans. Amo na again lakip nga lang nila. So sige-sige parang tagtaganay sa ibang nga mga lugar diri sa Western Visayas. Una sa balita, una sa aksyon. Aton man kamustahon dugay-dugay ang sitwasyon sa mga tao
nga nagaanto subong nagasuprer sa ginimplementar nga lockdown sa pila ka mga barangay Puroks diri sa Bacolod City. Di magsiling kita lockdown ara ang Purok Pagidait sa barangay 29. Ara ang Purok Seaside sa barangay Tagob. Ang Purok Mahimulaton sa barangay Banago. Ang porsyon sa Riverside barangay Banago masigihapon. Ang porsyon man sa Masanag barangay 26. Una sa balita, una sa aksyon. Wagid mahimo basta lockdown ang lugar para mada sa safety kag sa kaluwasan sa mga residente dira sa lugar. Pero may ara payak sa Oliver nga di gusto magpa-swab kuno. Hindi luyag magpagkuasang swab. Ay, pwede biyak ka mo ireklamo kang kasuhans na. Una sa balita, una sa aksyon. Nga hindi ka mapagkuasang swab bangod nasakitan. May baleran? Way mabaleran, gobyerno man ang naga-provide sang swab kits. Mahal-mahal pa naman na. Tag 3,000, 4,000 ng bilog sila. Isa ka kit. Bisan ginasiling nga dari sa Pilipinas, pwede man makabakal tag 1,000. Produkto ginilaging kwa sa ibang nga rasyon. 3,000-4,000 ang bilis na. Ang rapid test naman niya, inang dugo, blood sample ginakuha. Barato lang na ya. Tag 400-800. Pag rapid test maka-action, pila ka oras, balaan mo riyon ang resulta. Inang swab test niya, mga 4 pa kaadlaw ni. Adwa kaadlaw, mabalaan mo naman ang resulta. Pero ang papagawa sa listahan maka-action, ang natawag nga line list, mga 4 pa kaadlaw ang kalawigon. Sana ka mayara sang proseso nga ginasunod pa. Mayara sang dapat pa nga magpirma nga mga opisyal. Mayara sang encoding pa. Amo nagalapot sa 4 ka oras o kung 4 ka adlaw. Pero kung resulta lang ya, 2 ka adlaw, pabalaan mo na sigida ang resultas na. Kaya barang balita, may pila ka mga napaidalom sa lockdown ka naka-close contact sa nagpositive nga tawo nga nagapamaliban, nagalungo, hindi sila ko nang papakwa sa swab test. Huwag ka mo choice. Huwaan gi ka mo na. By hook or by crook. Mayara kita special nga layi, ining bayanihan to hell as one act. Basi kon maigo ka mo na blaw. Una sa balita, una sa aksyon. Sa balita pong sudnon, ang SUNA sa unang nga hugada nangin pinasahi subong nga tuig. Hulyo 27 Lunes, SUNA ni Presidente Rodrigo Duterte ay mangin pinasahi man kung magpati ang pila sila ka mga grupo sa panawagan nga dapat wala sang rally. Una sa balita, una sa aksyon. Ang DILG nag-issue sang advisory sa mga LGUs sa mga banwa kag syudad o kon probinsya. Hindi pagatagan sang permits ang mga rallyista sa demonstrasyon sa tion sang SUNA, arena, sadya na. Kung wala sang permits bot silingon, illegal. Kung illegal, pwede madakop o kon maarestar. Hindi ba? Illegal mo. Pero ang mga aktivista, todo depensa, din question ang legalidad sang DILG advisory. Nanindugan ining mga grupo sa aktivista, wala sang sinuman nga makapugong sa kinabatarong sa mga tao sa pagpabutyag sang ila sining nga kalainbot sa gobyerno kon hibabunot. Subong adlaw, daw masurrender na mga opisyal naton sa gobyerno sa giyera batok sa COVID-19 ang pamangkot di bala pwedeng pabayaan tabian na yung presidente nga makaisa-isa plastar sa kaundan sa isa nga SUNA. Pagkatapos, kung may question ay hindi magustuhan amo ng pagrally, pwede man na guro. Ugaling kay kung balikan ang istorya diri sa Pilipinas, wala sang presidente nga nagasuna nga wala sang nagarali. Ang pamangkot sang kalabanan, sino ba lang nga presidente ang dapat ibutang? Ang presidente nga ang tanan nga ginihimo pabor sa mga tao, presidente nga wala gid sang reklamo. Why gid ay? Umpisabi sa pagpresidente pungko ni Emilio Aguinaldo. Si Emilio Aguinaldo sa una, ginareklamo man to sa bilang ka mga tao. Di sa nang butang to man, mas maayo paguro, nga hindi dalang ta maghala ka pili sang presidente. Hindi dalang ta magpili opisyal naton gobyerno. Magsig-magsig na lang ta.
Lantawon ta kon mayaputan aton pungsod. Una sa balita, una sa aksyon. Nakatanom kada kamuti kag tangkong sa ugsaran nyo buhi kada man na. Alay patakpili ka presidente nga. Samtang mga tao nga hakugan sa kwarta. Wala sang kabulusgan ka mga tikawatan sa gobyerno nga kaban. Sa lipot amo ni mga kurakots gobyerno. Ang problema sa COVID-19 subong naman sa hansang isyu angot sa mga dahak-dahak ka mga tao. Ang isyu nakasentro sa PhilHealth, state-owned company, ang tag-iya gobyerno, isyu sa korupsyon nga namungol na ang palamatinan sa mga tao diri sa Pilipinas. Ang hambal ni PhilHealth spokesperson J. Domingo, no problemo. Handa na, ready pa ang mga PhilHealth officials nga nakusahan sa pagkatubang sa investigasyon nga ipatawag sa Senado. Ang korupsyon nga akusasyon damo na sa mga hearing sa Senado, pero kalaban na resulta, wala man sa nadangatan. Ang mga tao nga ginaakusahan, narang ihapon nagabaringisi ka nangirit pa. Aber kung mag-investigar be, tuntura be, kung bako nag-ebidensya, han usi diyon blas ang silot, o kung kaso, para mapriso, manudla. Yung silot lang tub-tub buhi sa, hindi iya malipatan. Pero kung asta man lang sa hearing investigasyon, gastuhan asang gobyerno, plus ang tiyempo pa sa mga senador, mas mayo pa nga mangita na lang kamo sa iban nga helikoton para ang mga pigado nga tao buligan. Ang mga gutom mapakaon. Pagtayan ta naman nung dalagan sa investigasyon sa PhilHealth, di man? 519 Action Radio Philippines Standard Time sa mga ginahiblada sa ato sa mga headlines nga balita. Akon ka na-rekomendar Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Hindi mo pauli si Iban. Sa balita, una sa aksyon. Aton anay hibalaon una nano ang sitwasyon sa nga Bacolod Traffic Report kagapila pa ka mga obserbahan sa ato sa nga patrol with Action Jan. Action Jan, mayong hapon, please kabin. May nga ba Action Mar, may nga hapon sa tutaran nga mga ka-aksyon, karon nga hapon, karami sa itong panyempo, no? Mabulubog na ang aton nga kapunanon Action Mar sa nigla mga hapon. And karon ang patrol, ari na makita along area, in isang barangay Silingan. Actually, ining man Silingan, Action Mar, may payout na sila sa buong adlaw. Galing kay mga almost half na lang man balasang ila mismong, hindi mo gani happy, do I think mga around 35% na lang, daring total population, o kurabi mga beneficiaryo, sa Action Mar, ang o kung nangalatagan nila sa ayuda karon man nga po. Tayo namon dreaming nga gaw ang area mismo sa barangay Mansilingan. Kaya I think duwa ka mga venues na tapos-tapos na gid man mong ang isa diri sa may El Jaime Elementary School along National Highway lang isa sa barangay Mansilingan. Tupad sang backup 7. Amo ni Action Mar diri tapos sa diri tao di karon nga po even ang mga social workers sang DSSD do wala naman din naka-standby siniman nga po sa area gid man mismo. Ang latest na pong report ang sa area naman sa barangay Alingis kung may ara man sila second batch karon nga adlaw mga pulo na lang ang nabilin Action Mar ka mga persona nga makakuha no mismo sang ilaman nga ayuda nga 6,000 pesos Action Mar. Amo naman kita naton diri sa mga dalanon do wala lang do normal ang gyapon kay mo sa mga salakyan nagasinumbali nga mga tricycle diri kalabanan punuan dapat ba naligan Action Mar do almost ako ni kumamintenar dali ang social distancing mga 3 or 2 lang abi ang may makasakay sa mga salakyan o tricycle abi. Pero sa mga cases subong damo ka ginawa sa mga puluyan siguro ang ginasundan rin namon nga motoro magi ka kabilog ang sakay mo, no? Dala plafon driver, anom tanan. Pero supposedly, kung naman taning case,
tatlo lang tali sila. Isa ang driver, ang sulod sa salakyan, plus pagid ang sa may likod, kay may pwede pa aksyon na mar, no? May pwede pa tani nga kasama sakyan sa likod rin. May pila makita rin makitaan nga nagabiyahe, for example, along pasulod sa may Kabugason, padulong sa area sang Barangay Handumanan, may araman angkas sa motor, siklo, pero hindi niya lalaki kag babae, lalaki kag lalaki, may mga cases niya, duwa ka babae, gid mismo action mar, no? Ang makita nato, rin nga angkas sa motorsiklo. But all in all, kung naton kaduan manabi, pila ka madalanon sa palibot sa syudad, like diri sa may Araneta, kag ang area sa Lacson, amuning ti Sabado, guro nga mamba, kung maperting traffic, compared mo sa matinalikdan nga mga sinimana, tinalikdan nga mga binulan, sumugod sining COVID-19 nga pandemic, aksun mga nga nagtugas nga community quarantine, amuning Sabado nga medyo mabulubugati ng traffic, nga nagdugay-dugay ang biyahe, kay commonly, sa nga nagsugod ng pandemic, ang may quarantine na kita, ang biyahe, kung Sabado, dasig lang dire-diretso do wala masyado traffic sa dalanon. Pero ang Lacson kagang Araneta karon ngapon nagkadto na kami sa area sang Talok sining hapon, kalabot pa kami ginkaduan kami mag-check kami abing vehicle accident. Lacson mar, grabe ang traffic kay hinay sa movement sa mga salakyan, especially from Magsaysay Araneta sa may Golden Field dira ginagapinunsok ang mga salakyan kay wala sa Yapon, o hindi pa Yapon magyan, ang area sa Lacson extension. So, dali kilabanan naglabay sa may Golden Field mga kakson. Amo na kung nga pertigid ang traffic na paglabot sa aton mga kakson sa area sa Golden Field. Even, kung dali ka napasulod sa may Lizares Araneta, pagkadto mo NOHS, Hernais Araneta, gagutok man ang mga salakyan mga kakson. Apektado man gali ang Lacson from Burgos Lacson diri paglabay sa patrosin nga kon nagliko kita pa kadto Rizal Lacson traffic bulubugat ang dalaga sa traffic mga kakson sa mismo nga lugar. And kung i-check na ton diri abot silingon damo kaya sa mga salakyan nga nagabiyahe mga kakson. So diri na kita karon sa may barangay Mansilingan, Akson Amar, no, ang sitwasyon diri is makita naton diri pagwa sa may pamursang area hindi mo ang mga salakyan mga kakson nga nagabiyahe. Ang kalabanan diri pasulod yun mismo man sa sunod sang Bacolod, although wala na gid man sa ginatawag nato na nga checkpoint nga daan nga mga action mga ginapatuman sa mga borders, pero makita man naton diri nga ang mga salakyan nga linsang nga luwas sa Metro Bacolod nagasunod na gid man sa nga protocol o kunabi sa mga pulisa diri nga ginapatuman action Marlon sa nga ato naman nga mga otoridad, no. Anyway, ari kami diri sa may covered court sa barangay Mansilingan. Doon na diri naton wala na gid man masyado, no. So nga nagahulat na diri may mo nga natapos-tapos na, no, ang ila diri nga tagtagana action may diri kay ang ila policy isang tanan dito ginila ginapalabay sa may likod sa daw may waiting area at sila, and then dito dyan na lang nga ang ilang tagtagana action kung makita rin natin sa may sulod wala na din man masyado taho diri nagpangimos na gani but silingon tinasig lang mahimo sa nga distribution nila kay once gani natag na ang kada na evaluate na wala na din man tong problema mong kay dire-diretso na ginatagtagana ma-ask kay Kako, kay Kapitan Boy Tico. Action naman, sumong akon. Ma-ask ka na si Obe. Si Kapitan Boy Tico, dari Action man. Kap, may nga po na sa Action Radio ka? May nga po, no, sa Action Radio, sa hilabilagin sa inyong mga tagpalam. Sa mga pungit sa Barangay Mansilingan, maayong hapon. Kap, so far, do kadasig, no? Ano palang oras tapos na? Oo, natapos din man, mga anong oras subong. Pasa temprano, especially sa AL Jaime Elementary School, kagila pag natapos. No, kaya naubrahan naman sa sistema. Insakto, pinadasig ang pagpalakat, no, from isa ka sa validation, sa pasto sa pag-ingkas ng ila assistance. Okay, kapag apon, pagkabalo ko more than 4,000 kagapon niya, no? Nagapon na mga 3,600. 3,600 today. Subong na mga lapit ng 3,000. 2,000
more than 2,500. Okay, all in all, mga labot, kila 5,000 inyong beneficiary. Sobra 6,000. Sobrang 6,000. Pero kung lang to naton, sige lang, ang gini mo is may ara na sila schedule, ano man? Bali ginimo namon, ginivide namon into several groups ng color coding kami, no? Halisang kahapon, bali sa barangay gym, duwa ka grupo, lain ang color code sa aga, lain color code sa hapon, sa Jaime mo man. Okay. Lain ang color code sa aga, lain man sa hapon. Subong mo manigil mo namon, nga para kung nagkanto ka sa kagapon, kung lain ang color mo, hindi ka nagsulod. Pero kapay mga nangabaton, baka mga reklamo, may mga complaint pa, nga wala sila kabaton, wala ilang ngalan, ano man? May complaint ka, especially ang siguro sa transmission sa mga lista sa beneficiary sa mga names ng low halos siguro mga 15% siguro ang na-miss out sa transmission. So, na sa pag-transmit sa mga ngalan. So all in all, kung malato na to, generally, ano ninyo manage ninyo ang distribution? Wala di violation, social distancing? Sa question sa social distancing, siguro ginamit ang amon yung best no, na ma-observe ang social distancing. Pati sa gihapon, may ara mang gambal nga way kung observe po as far as barangay is concerned niya, bisan ang pulis ng kuton na ari din nagmulig, in-practice din naman ang social distancing. So, kapag na lang message na lang diri sa taga-areas ng Matsulingan for their cooperation sa pagsunod, no, kada wala din man may nag-violate, at may lain sa ilang gintuman na policy. Ano na lang ang message mo, Kap, sa mga taga-barangay Matsulingan? Ang ako lang, no, ang ginagawa ko lang sa barangay Matsulingan, natapos na ang first and second tranche ng paghatag ng SAP assistance, may labilin na posibleng may second batch na amo siya mga 15% pa nga nakaladula ng mga ngalan during sa transmission sa mga ngalan pa regional sa national. Next week, July 27 to 31, ang mga left out man, mga more or less 1,000 pa rin siya. So ipaagi na ini siguro sa mga remittance center na like sa Cebuana, Luwiller, I think ang panghambal, Luwiller, Cagusar Union. Ba't hindi na pagamiton sa lain, Kap, no? Sige, kabay pa mo nang galing din may public address system sa tubang sang gym pag siya Jaime Elementary School, ginambal ginamon na ang kagtuan sini kabay pa pagkaon no. Okay, Kap, thank you may hapon, congratulations. Action dyan mayong hapon, no, sa pumuloy ng Bariman sila mayong hapon. Salamat sa tanang pumuloy o ng kooperar, no, nga natigayon, especially ang taga-DSWD, ang mga barangay personnel namon nga nagbulig, no, ang sa atong kapulisan, may army man di kagapon nga nagposting. Salamat, no, sa tanan nga nagbulig pag natigayon tas ang malinaw sa matawhay, ma-observe ang social distancing, ang wearing of face mask na observe ginaton. So nanging successful pag madamo ng salamat, no, sa tanan nga operasyon. Thank you, Kap, may hapon. May hapon. Sige, Action Mars, si Barangay Kapitan Boy Pico sa Barangay Mansilingan. Tapos na, no, iladiri nga distribution sa social amelioration program. Amo na ang pinakasitwasyon diri sa atong area sa may Barangay Mansilingan, maka-action. Sa total nga maka-action ka ba sa hapon, gani namin pagpangapi. Pero kung kaping pagamalan, wala na sa iban, Dr. Alfred's Green Coffee nga isa ka produkto nga nag-agi sa pagpanalaw sa Estados Unidos, wala acid, wala caffeine, wala sa preservative, 100% organic, 100% natural. Naglimpyo sa aton kolon, nagabulit update sa aton memory. Mag-inom sa Dr. Alfred's Green Coffee, mga ka-aksyon. Rekta sa patrol at talibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa transaksyon sa Bacolod Action Radyo. Madugay ka na ba lang nga nag-antos ang imo katol-katol sa imo sa nga panet
Sa live stream sa ato sa ding greetings portion. Okay. Alex Fuentes, mayong hapon. Stay safe. Salamat gid, Alex Fuentes. Elizabeth Malakagamala, salamat. Jocelyn Liboon Dispoho, Allen Transporto, Toto Allen, sa Masville, Barangay Cubay. Ang monitor man ng mga angels ko nga si AJ Joy, Lenland, always gid. Jose Mongcal Torilla, Romy Agsam, watching, Dondi Blanca, Bibing Dagia Bautista, monitor ko niya. Live sa Lizaris Avenue. Elsa Espanyola, hari kami sa La Castellana. Erwin D.B. Gonzales, monitor kami dari sa May Maaw. Tomas Bronyola, monitor. Regent Pearl Alhis. Dennis Richard Tibor Roma, from San Enrique, Ray Jantan Villalon Giratamyo lang. Sa Barangay Purisima Manapla. Jureth Calves Pamposa, monitor sa Emerald Street sa Barangay Tangob o kabarangay ko. Tarang-tarang nga mga taga-barangay Tangob. Kamusta lang kag-happy listening. Don Di Blanca, Almera, Lim Malazarte, good afternoon. Manjo Arnejo, ari kami din ni Alexander Gilaran, Ombion, Dan De Los Santos, Elburn Rojo, Arconti Tovida, arama si Bini Hikayem, si Bokol Omania. Salamat gid. Alas 5:34. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa Para aton nga mga ka-aksyon bla labi nigid sa mayara sang obligasyon dira sa bahin sang Silay Hospital tamo na ginatawag nga provincial hospital temporaryo anay nga ginapasirad-an mga ka-aksyon bangod ginapaidalom na sa ginatawag nga disinfection ang emergency room no sang Teresita L. Halandone Provincial Hospital sa Silay City. Close for disinfection matapos nga isa ka doktor nagapakita sang simptomas sang COVID-19. Subong ining doktor din nagahulat pa sang resulta sang iya siringa RT-PCR test halin sa private hospital. May 20 pa ka mga personnel sang amuman nga bulolngan ang gin-test man, gin RT-PCR test man mga ka-aksyon. Nano ang matabo mayara sang tent nga ginbutang dara mga ka-aksyon, tent sa sagwa siguro sa ospital no? By tent nga ginbutang dira nga mo nang serbe bilang temporary emergency room. Diri ba sa aton dio sa may Corazon Locsen Montelibano Memorial Regional Hospital antes masunod dira sa ER may ginbutang mo sila nga tent dira anay una gina-check mga ka-aksyon ang pasyente nga hindi tanto emergency bla. Pero kung emergency, inang mga biktima bla sa madagoon nga insidente, mga hilingagawon, kadiritsor at sabay sang ER. Pero mayara sang tent mag-aksyon, ginbutang dara sa bahin sang Silay Hospital. Dugangan tari, kay talalupang doon sa nasiling taragay kumadodoman si Governor Bong Lacson, nag-issue sang memorandum address taran-taran ng mga medical personnel sang Provincial Government Hospital nga nagadumili sa ila sa private practice. 5:41 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ilawan tani anayo sa ato sa nga pagpadayon sa talakayan angot sa mga programa sa gobyerno provincial pagi kay Governor Bong Lacson sa patagsang panangabuhian pagtatap sa ato sa nga ikayong lawas sa mga Negrosanon ilabi na sa subong nga panempo COVID-19 pandemic di magluwas nga nagumpisa na ang rainy season mag-action damo sa mga nagatinuhaw nga masakit mayara masakit nga sadto tig gina problema na sa ato sa probinsya ining dengue bla subong atig ululan isa sa ginakabalakan mayara man leptospirosis no halin sa ihi ina sang ilaga nga masakit makuha naton nagasulod sa pila sang tawo kon mag-ubog kamos baha tanan di dapat pagbaliwalaon kag ti importante nga dapat maghibaluman kita kung nanong mga programa nga ginapatuman subong sa ato sa gobyerno. Now sa subong nga diskusyon tutukan tabi ang ginatawag nga laboratory analysis nga ginapatigayon man mayara kita ya diri nga Provincial Animal Disease Diagnostic Laboratory dira sa bahin sa nga Provincial Veterinary Office no kun laboratory tindi gid madula ang isa sa ginambalan man among kaso sang rabies bla partikular halin sa Edo ang kaso sang rabies diri sa Negros Occidental talalupang doon man kay mandi man malikawan may ang kakabiktiba agad sang pagkagat sang Edo mga ka-aksyon. Kapo naton sa Piaklinya, Dr. Adelardo Mondia Jr. Doc, mayong hapon. Ngayong hapon sa imo, Sir Marlon, sa imo tagpanamati sa Action Radio. Salamat Doc sa Tiampo. Una Doc, anong latest naton nga sa ginapatigayon nga
laboratory analysis na na-mention ko na mayara kita dari sa Provincial Animal Disease Diagnostic Laboratory, Doc? Ang ikaw ko lang oportunidad ni Sir Marlon para ma-ambal ko sa pumuluyo ng services offered sa Animal Disease Diagnostic Laboratory. Okay. Ang atong mga gina-offered na services sa mga bacteriology, culture and sensitivity sa bakterya, then we have the parasitology, fecalysis, din-examine natin ng isang sapat para mabalaan natin kung parasitic ng sapat kung hindi. Okay. Makita ng mga itlog mo. Isang nagkakasasari nga parasite. So at the same time, nagkatagpas ang specific na bulong sa specific man nga parasite na makita. Tapos we have the blood chemistry, meaning comprehensive diagnostic profile. May arda din calcium, total bilirubin, total protein, SGOT, SGPT, may araman tang creatinine, then albumin. Kabalo ka kung magbuang creatinine. Ang high level of creatinine indicate kidney disease, dehydration or urinary tract obstruction. Tapos may man ta sa serology, may ari tang NCD antigen test sa mga manok ni Sir Marlon. May man ta infectious bronchitis virus antigen test, may man ta infectious bursal disease. Ang gumburo na bala, ang manok na nakita mo nagakurog, no? Tapos patay. Tapos may man ta bovine brucella antibody test. Sa brucellosis, ang kusin ni nag-aabot ang mga baka, no? Naramat sina. Then we have the hematology, may complete blood count, ha? Makita tada kung naninit na sapat, o kung may viral or bacterial infection. At the same time, ang parasitic infection. Then we have the pathology, ang maning counterpart ng autopsy sa human, ang necropsy sa sapat. In-examine ta ang patay nga sapat para babalaan yun ng balatian nga gatukar. Pag nag-atagta na lang, nagkakaigo nga bulong. Puno sa engines natin. Yun ang last, we have the virology, rabies examination. Sa subong ang rabies ta, masiling anong bakain. Kaya medyo apat na ito, kasi sigurong perform sinig. Ang direct fluorescent antibody test. Ang gamit ng microscope is na fluorescent antibody microscope worth 2.6 million. Isang pag-start ng rabies 2002 until now, naka-save ko sang live, no? Through our results, sang laboratory results ang ingatag sa dog bite victims. Mga almost 550 na katao. Sa dog bite victims ang aton na nabuligan, nga naliwat ang kakabuhi. Kaya after sang examination sa positive, nagpadilat ka sa pralatas ng ordination, na economing ni LGU, the executive, the mayor, nga may positive sa area at the same time, informing the victim nga magpagto sa doktor for advice, immediate advice. Kaya mo na nag-receive siyang post-exposure treatment ang mga dog bite victims after sa aton after receipt ng result ng laboratory. Okay. Doc, gamit ini nga technology, masali kita laboratory, hulaton ginaton na Doc ang resulta sina. Ang specimen ni Doc kinasubmit pa ni diin kag mga pila ka adlaw babalaan ang results ni Doc. Ang mga ganyan nga dapat ang proper handling pag packaging i-follow sa owner o kung sa dog bite victim. Ang proper packaging signasel din yung owner sa nido sa Starbucks, full of ice. Kaya proper handling dalon sang dog bite victim sa kung sang owner ang nido sa opisina kaya nga kuha kami sang profile, isang sapat sang dog owner.
sa isang biktima. Pag madalaman siya sa 200 pesos for laboratory fees. Kung sa mino naman niya, upon receipt ng specimen, amon nila process. Then, pag gabi, fix na sa epitone. Then, next day, stain sa conjugate, and then examine naman. Okay. Then, in the afternoon, 2 din ma-release. Ang result. After sang pagpirma sa atong provincial veterinarian, magdori ng TDC na. So, bukas, Dok, ang Provincial Animal Disease Diagnostic Laboratory sa aton nga maka-aksyon kung mayara sila sang luyag dira ipa-analyze sa Doc Amondia, sir? From Monday to Friday, open ang opisina, 8 to 5. Okay. Para mag-receive sang sample. Pag mag-perform sa naging examination. Yes. Daw nagsilo, Dok, ang inyong office, no? Yes, sir. Ang sa July, first week ng July, ang transfer pala sa may hostel building. Okay. Beside the PLDC. At namin nga na Provincial Veterinary Office, Animal Disease Diagnostic Laboratory. Sa pihak sa NBI? Hindi, sa pihak sa NBI, kaya nga aming office, nag-transfer sa Lapis NBI ng bagong building da. Yes. Para nga matultulan, Dok, sa aton nga mag-aksyon pa ng late kamera sila sang inquadra sa inyong office. On that note, Dr. Mondia, superantani sa Dason nga adlaw, dugay pa ni lawi pa ni nga talakayan kay importante ini. Salamat kay siluwat, Dr. Mondia, sir, sa tiempo kag information ginata diri sa Aksyon Radio Bacolod. Sir, salamat man sa imo paghatag sa tiempo sa amon. Pag appreciate mo na sa opisina, ni Lutot na. Thank you very much, sir. Okay, Doc, salamat. Good afternoon. Good afternoon, sir. Dr. Adelardo Mundeya, munisang head sang Provincial Animal Disease Diagnostic Laboratory. Alas 5:50 si Mary Jane Henovea, Amalia, good PM, iba program sa karong orasa. Naminaw ko. Bala nyo na kung di na nga lugar. Alas 5:51. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang
Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distance. Stay healthy, live better pagi sa life.
Patrol, detalye sang balita ni Action Jan. Action Jan sa report, please come in. Action Mar karon nga adlaw nagpatigayon sang inspeksyon ang joint team o kon mga agencies abi sang local government unit sang syudad sang Silay sa kapin 30 ka mga kumbuyahan, mga commercial and business establishments kaga iban nga mga establishmento nga nahamtang dira sa area sang barangay Lantawan kag barangay Patag syudad sang Silay. Ini ang mga lugar nga masami ginakatuan gid sang mga mauyugon nga magpaliwaliwa, ngita sa lugar nga para makarelax sabi Action Mar, makakaon o po ng ilang pamilya kag maka-enjoy ang ilan naman nga weekend bisan pa sa mga weekdays kung sa rin mahimo dito sila mga kadto. Sunod rin kay Silay City Mayor Mark Goles sa aton nga interview nga nakabaton sila sa report nga may pila ka sa duwa ka mga barangay nga nag-ooperate nga wala sang nagakiigo nga business permit kag wala nagabayad sang buwis sa gobyerno Action Mar. Rason ko nga gin-check nila kay miara mga establishment dito nga pisar wala sang business permit may linya o kung nagagamit sang kuryente Action Mar. According to kay Goles, ang pinakatinutuyo rin nila agud nga balaan gid kag may baluan kung ano nga mga commercial establishments dira or business establishments ang kompleto sa papeles kag allowed nga magbukas sining sa idalom abi sa pinaka-protocol kag mga guidelines sa gobyerno samtang yara kita sa gitawag nga COVID-19 pandemic. Dugang pagdating ni Goles, dugang naman nila ma-make sure nga nagasunod man sa pila ka mga protocols ang ini nga may establishmento kaya lamang sa social distancing kag pagsuksok sang face mask. Ang nakita rin ni Goles Action Marlon nga dito may pila ka mga violasyon kung paglapas abi sa mga guidelines ng gobyerno especially sa pagpatukod o pabukas sa mga establishmento. Rason kung nga ginpapanaugan niya sung notice of violation ang 30 tanan ka mga establishmento mga kumbuyahan dira sa area ng syudad ng Silay particularmente na sa may barangay ng Tawan kag barangay Patag. Ang matapos sila diri, hatagan sila sa 10 kaadlaw, na 10 kaadlaw or 10 days para i-comply ang tanan nga mga requirements kag tanan nga mga nabutang sa notice of violation Action Mar. Kung hindi nila mag-comply within 10 days, pasiradaan ang establishment. But silingon, subong niya, gasigigyapon ang operation sining nga mga establishment dira so may barangay Patag kag barangay Lantawan. So iban guro naton nga magka-aksyon nga problema nga kung may plano kasi tani magkadto digto open piagyapon ina ko na establishment may violation. Yari si Silay City Mayor Mark Goles sa aton interview. Yep. Mayor aton nga joint inspection team sa Silay nag-conduct sang inspection sa mga tanan nga establishments na sa Lantawan kag Patag area tanan nga business establishments resorts to check sang status sang ilang businesses dira. Okay. Ang ano na po sa inyong information, Mayor, do they have violations? Ano man? And of course, number one, gina-check natin based sa ordinance and face mask, social distancing, and of course, ang JIT natin gina-check nila. Okay. Ang mga permits, mga business permits sila, kung may mga building permits sila, kung may mga occupancy permits sila. This is also gina-check natin kung paano nila ang pagkantak nila ng business kung mga permits order. And this is also for the protection sa atong employers which belongs at Tawan Patag area na belongs sa North Negros National Park which is a protected area. So more than 12 inspection will not have that so much okay. So Mayor, di ba panaugan yung sila notice of violation? Yes, ang mga establishments ng mga resorts na wala sa mga business permits, building permits, mga permits sa talaga ng mga discharge permits sila mga ways nila. So wala naka-comply pag nasaan sa notice of violation sa mga ng JIT. Like during their written safety to comply. So hindi sila naka-comply. Sila isang safety so sa safety government of Silay. Action Mar, batian si Silay City Mayor Mark Goles sa ito naman nga interview. Balik tagikan sa patrol ang tagibat sa Bacolod Action John Diaz. So nasabot na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo.
Ang mga Pinoy mahiligid magkape sa aga sa hapon kon kaysa tub-tub magabi apang masamin nga reklamo sa pagsaka sa acid. Iban nga white tamak na alis ka monitor, polo pasensya lang kay kulang-kulang ato sa ding oras, no? Boss naman, salamat gid. Nagasunod na aksyon na balita evening edition with Aksyon Dale Salazar. Ako naman, Aksyon Marlon Heroboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!